Siling niya mahimo nga magahimo tikang aksyon protesta batok sa Departamento sang Ikaayong Lawas nga bangod sa kapaslawan sang madugay na nga ginapaabot nila nga benepisyo sining pandemya daw wala gid magtupa. Ang Alliance of Health Worker National President nga si Robert Mendoza nagsiling nga ang mga health worker magtimbang public kag pribadong sektor nagaplano nga maghiwat sang aksyon protesta. Nga suno sa ila daw hindi na ni maayo ang ginahimo sang tiglikom sang Ikaayong Lawas. Si Jao Clumia, presidente sang St. Luke's Medical Center, Quezon City Employees Association, nagpalayag sa karon nagapakig-angot sila sa iban pagid nga mga health worker sa bilog nga pungsod agod sa pag-upod sa protesta. Gintawag nila si DOH Secretary Duque Botigon. Sa likod sini nga arangkada sang kuwa mga health worker nga wala magtulupa ang ila benepisyo tudo dipinsang Malacañang sa pagpanguna mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung anong rason, wala ako kahibalo. Pero katatlo kapila na mag-resign dipinsa gid. Nya kung mag-resign sila wat, hindi ko pagbatunon. Anong ara kay Duque? Ano ang kalapit giniya kay Presidente Rodrigo Duterte nga amo na ning balbalanay kagwaswasanay? Hindi gusto si Presidente Rodrigo Duterte nga kakason sa pwesto. Puerte, no? Kapit toko, puerte ang iya sini nga bakod kay Presidente Rodrigo Duterte. Anong rason? Kabalo ka mo? Ako bala wala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Standard Time, las 6:43. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang diri kita. Bao politika naman, pila ang mga kandidato, sos mga 18,000 sobra ang kandidato nga magainingkwentuhanay sa national kag lokal nga eleksyon. Ang agawan nga pwesto, sobra 18,000 suno sa Comelec kahapon sa pagkanamudamo galino. Ang listahan, ang mga representante sa distrito, 253 mong 81 ang mga gobernador kag vice governor, 782 para sa provincial board members, 146 sa tagsa ka mga city mayor kag vice mayor, kag 1,650 para sa city councilors. Pwerte na mo damo, no? Sa ginaagawa nila nga pwesto. Hamak mo sobra 18,000. Nagahilapit na. Ang eleksyon, nagainit na. Pwerte na ini. Mabalanta na ang tanang gagapanago sa Oktubre. Sa filing sang Certificate of Candidacy, hindi na sila kapanago. Kung nakuya, kung ikaw politiko, subong parang pariser ka na, pakilala ka na. Ang masadya siniya mo ni. Suno sa Comelec. Kung hindi kakilala nga politiko, kaginadilian ang pagkampanya, hand-to-hand combat o kung pagpangamusta, kami social distancing, kung baguhanon ka, madisgrasya ka. Amo nang siling ko, kung mga politiko nga may gana kamo magpapili, now na, pakilala, pariser na kamo. Kay pag-abot siyang tsimpo nga dumilian kamo, nga maghiwat sa mga meeting di abanse, hindi kamo makahiwat sa nga dulhadol, hindi kamo makahiwat sa pagpinungkuanay upod sa mga kabaranggayan, ti disgrasya ka.
sa mga kilala nga ngalan, artista kag iban pa, kag mga dumaan nga politiko, may ara sila ya binta kay kilala na sila. Pero kung ikaw luyag ka magpasimpalad sa politika, kinahanglan subong pariser ka na kay subong kadelikado. Basi hindi ka makakampanya, hindi ka makakanto balay-balay, kay dumilian ikaw sa departamento sa ikaayong lawas bangod sa pandemya, disgrasya kagid. Nimrecall niya mo ang eleksyon, kinahanglan masaulo sa tao, kilala sa tao ang ngalan mo, may bintaha ka pag-abot sang eleksyon sa tuig 2022. Ang iban ka panago niya, mabalaan man nagyapon na, pag-file ko sang certificate of candidacy, basi abyan ulihin ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Pagkatapos ini, sap kita sa anibersaryo sang Aksyon Radio. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bago pa sumba Sing kita karon nga aga sa kaangtanan sang ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio. Stabay! Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARV. Aariglado, ginatawagan na sa aton engineer ang mapalaron karon nga aga. Una ini siya, kon palaron siya, una siya nga makabaton 500 may kaangtanan sa ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Aber, ulat-ulaton ta, kon magraging-ring karon kag sumabat amuna na siya ang Di Buenas karon nga kaagahon nga magabaton una grasya 500 pesos. Okay, tagail ako di signal engineer kon ara na kon magring gani ang cellphone amuna na sigurado 500 gini ang iya mabaton kun masabatya ang aton pamangkot. Ara nga ang anon ta ang aton engineer naga-dial subong sa telepono kung sino ang mapalaron nga magabaton 500. Bonami tani no, kung wala pandemya, kung tani makapangalaga naman kita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa mga libre nga bulong kag iban pagaling tindi pwede may mga social distancing maybe next year base palaron nga mag-iskirda na ining pandemya gabot liwat wala sang ano kay palihog palihog para nga makahatag dayon kita sang premyo naton ang iban ko tulog ba ni Martes karong adlaw kinalang bugtaw ko mo temprano pa ang grasya bala gaulat sa inyo kinalang bugtaw ka aga pa kay kun aga pa kuno magbugtaw may ara kagid nga anihon bugtaw na sabat na ang cellphone ibutang sa kilid sang imo ginatulugan nga pagring niya amo na pukawon ka na sang grasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 56 na sige nga to no dial sige ang aton dial sa sino man nga Di Buenas nga mahimo makasabat sa SAP. Aga pa, lasay 56 na ho, katulog pa kamo, baw araw-araw na. Bugtaw ron na. Ang cellphone ibutang sa kilid kung galuto, gasang imo pamahaw, gapangapi ka, cellphone sa kilid, pagring sabta dayon.
grasya na, no? Pagring sabtadayon kay grasya ina aga pa. Engineer, sinyasi ko ni, kung wala. O, kay mahatag tanay komersyal para hindi matrasar ang atong timpo. Standby. Dali lang, makomersyal ta. Ara na? Ay, sige. Good morning. Good morning. Sino palihog? Asbation Florentino, sir. Taga-diin kita? Taga Barangay Oho. Pila edad ta? ng 19 years old. Oho. Sige, sige. May pamangkot ako sa ibo. Tatlo. Kung ka pamati ka, Daisel, masabat mo gini, no? Number 1, tatlo na ni ka pamangkot. Sa BBB, sa ugto, sinong angkor. Ikadua nga pamangkot, sa action firing line, alas 7 tubtob alas 9, sinong angkor. Kag sa action night patrol sa gabi, sinong gaangkor. Tatlo lang kangalan. Okay? Okay. Una kita, BBB. Sinong angkor? Okay. Daisel? Sir? Sinong gaangkor sa BBB sa ugto? Ok. Aha. Sino? Sino ang gaangkor sa action firing line? Alas 7, alas 9 sa gabi. Ano, restaurant? Alas 7 sa gabi, tubtob alas 9, action firing line, sinong gaangkor? Si Brian Morgan. Si Brian Morden. Okay. Sa action night patrol sa gabi, katapusan nga programa, sino ganing gaangkor? Si Sir Eric Nagbanwa. Bado maayo. Okay na ni. Bao ko na pakot. Okay lang ha. Dua na, okay na na. Sa BBB, Sokto, di mo kilalang gaangkor? Ano, sir? Sa BBB, bala Sokto, ang gaangkor da, amon news director, kilala mo? Sa Ugto? Sokto? News director na mo na? Okay na. Ano, restaurant na 30? Oo, sa Ugto. Oo. Sa Ugto? Oo. Si Sir Rex? Okay. Kadugay. Oh, congratulations ha. Ulatala na tawag na mo na. Thank you, sir. Thank you. Oh, sige, welcome. Kadugay sang panumdum, ba? Ang gwapo naman ninyos direktor na malimtan mo ha. Si Rex Cantong. Si Action Brian Morden kag si Rick Babanwa kilala ya. Sige, gid. Thank you, gid. Unang outong pala na. Hindi magalin. Ang cellphone! Ibutang sa kilid. Hasta magabi ni. Nga tawag ganay. Agod makabaton 500 sa aton anibersaryo karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriation.
Balita Morning Edition upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.